Sa number 5, dredging operation na ginpatuman sa Mambulo Creek dungan sa pagpadasig sang drainage construction project sa Bacolod Public Plaza. Ini sa tuyo nga mapahagan-hagan ang problema sa baha. Yari ang report. Daw hindi na makailig ang tubig sa Mambulo Creek sang una gin-inspection ni Mayor Greg Gasataya sang nagligad nga simana. Gani kay na sang aga, ila inigin balikan upod ang katapos ang City Engineer's Office para masuguran ang dredging operations sang sapa halin sa Barangay 10 asa sa nasakpan sang Barangay 8 kag 2. Kaina sang aga, may duwa na ka truckload sang basura ang nahakot halin sa sapa. Ma-clear tang creek, importante ang flow sang tubig ma-normalize. Plano sang syudad nga magabutang sang catchnet para mapaiway ang paglabot sa mga basura pakadto sa baybay kag mahapos ini malimpyuhan. Nanawagan ng alkalde sa publiko nga ipaiway ang pagaboy sang basura sa sapa. Isa na pa na nga effort sa ibutang sang syudad, isa na pa na nga technology ang ibutang ta if wala sang cooperation sang pumuluyo ang buwas na no binantayanay lang balagyapo na o kag balik-balik lang gid nga obra no. Hindi ko may ginabutang gid nga manog check sang catchnet on a regular basis no. So ipa-reinforce lang natin liwat with Benro no para dira nga part no nang sa Mambulo Creek going pakadto sa may Barangay 2. Samtang ginbalikan man sang alkalde ang nagapadayon nga improvement sa Bacolod Public Plaza kag ang ginapatuman nga drainage construction project. Ginmanduan na sang alkalde ang DPWH nga mapadasig ang pagkaayos ang drainage project sa tuyo nga mahandang plaza para sa naghahilapit nga Mascara Festival. By tomorrow, we will have a meeting with TIEZA para mabalaan natin kung anong ila timeline kay may pundo man na i-implement ang TIEZA sa plaza. May mga ibutang sila nga fountain, iban para may improvement. That's why nga nambigid nga makita natin para coordinated man ang efforts pala sang syudad. Madason nga tagaan atensyon sa Bacolod LGU ang pag-aangot sang local drainage system sa ginakaayong nga diversion channel sa reclamation area. Dugang diri ang clearing kag dredging operation sa Mandalagan River paagi sa City Engineer's Office kag DRRMO. Initanan kabahin sa mga tikang agud mapahagan-hagan ang problema sa baha ilabi na kada tig-ululan.